Nagpahanumdum ang isa ka medical expert sa publiko nga i-check ang mga butang sa sulod sa balay nga mahimo tunaan sing allergy sang isa ka tawo nga wala sa sang ihibalo. Sa interview sang bomborado kay Dr. Gabriel Gibran na Texon, fellow sa Philippine Society of Otorhinolaryngology, Head and Neck Surgery. Iyagin pahay nga masamig na tunaan sang allergy ang mga dust mites, mga higo sang tanga, kag ilaga nga hindi imanutisaran sang isa ka individual apan nagatugas ang sintomas sang allergy. Dugang pa sini posible man nga mag-trigger sang allergic reaction ng mga tao o kung sa mga tao ang mga pagbago sa klima. Nagpandaman si Dr. Texon sa publiko nga gilayon magpangay sang bulig kung maka-eksperyensya sang kabudlay sa pagginhawa kag kapinot sang dughan sa tigon sang allergic reaction bago dining sarang magtuga sang kamatayon sang isa ka tawo. I-control natin ng aton nga environment, number 2, no? Pinaka-common naton nga allergy is house dust mites, ang molds, and possibly kung may mga pets ka mo, ang sa pets. Amo na siyang sa indoor naton nga sa sulod sang balay nga mga allergens, and kinanglan naton malimpyuhan ang aton nga panimalay para makontrol man ang aton nga symptoms. Sunod, kung hindi naton wala improvement ang aton mga symptoms, hindi ta pagpabayaan. Nakanami gid nga makasik kita consult para ma-diagnose naton insakto. Pwede naton we can actually ma-identify naton kung ano ang imo mga allergens